Vice Mayor Ian Villaflor. Vice, may hapon si Action John sa Action Radio. Action dyan, may hapon man sa imo programa. Yes, Vice, how are you today? Kamusta ka, Vice? Naka-attend ka kinas ng assembly? Yes, ato ko to nagatin ko sir kay gin-invite mo ko sa Uniga nga as a vice mayor ako lang na isa matin. Mm-mm. Mhm. Pero Vice, onega kagaya for so long. Yes, since 2007 Uniga na ko yang partido. Alin sang lain pang posisyon, konsihal, something like that. Oh, Uniga na. Yunega na until today, no? As of Oh, this yes. time. Vice, for sure, no? Dikto kaina, I don't know if may ara na information sa imo nga naglambot kay ti ang ambang nga daan is according to reports ang Moises Padilla is one thing nga dapat isettle kay nagatuhaw na digto ang impormasyon sa assembly nga ikaw do may plano to run as mayor. I don't know if that is confirmed, Vice. Yes, confirm Action Diaz. Kay kagina antes magsugod meeting. Nag-meeting kami to ni Mayor Ilya sa likod. Upod ni Vice Gov kang ni Terdi kang ni Mayor Banding. Mm-mm. Si plastar to sa amon nga mga president kag chairman sa partido. Tunga ang support sa Uniga, ang Mrs. Padilla. Mm-mm. Tapos nasailo lang ko, gimpasaylo ko nila sa partido sa Lakas CMD sa national. Oo. Naswerain man ko sa Lakas CMD next week. Okay, kaduan ta na Vice, no? Isa-isa unta anay. Number one, ginakumpirmar nimo nga ang imo desisyon mapapili kagid mayor sa Moises Padilla come 2025. Yes sir. Confirm gina kay wala man na settlement na matabo na kay so far dugay naman ang mga istorya. Mm. And with that Vice, ang imong local political party mayunega kagyapon? Yes, Uniga kami gapon sir. Uniga ko gapon. Ano lang ang mangilain ng national? Oh, ang nasa kay naliga Uniga inyo piko. Mm. Subong Uniga Lakas MD ko. Mm. And manumpa ka next week sa Next week, sa Lakas MD. Mm. Kabalo naman kita Vice, no, nga basta amo sinagani nga mga sitwasyon dira sa local political party, ang partido diri sa probinsya nagapatunga gid kay base pa man lang maareglo. Pero what made you decide really to run for now as mayor nga bisan upod mo man or isa man kayo nega imo makaengkwento dira Vice? Ang pasalamat man ko sa Uniga kay alin sa una acknowledge ko nila gyapon nga partido sa Uniga. So according sa partido nga pareho man lang kami sa Uniga, so hindi sila mag-intra pero ang support nila tunga sa amon. So meaning hindi sila magsiling nga si Vice ang sa Unega or hindi sila magsiling nga si Mayor Ella ang sa Unega gid nga kandidato dira. Amo gina to batian ko gigina nga nag-meeting kami nga mo na tunga lang ang support. Suliton ko Vice, no, may pila pa man kaadlaw nga nabilin mong. So meaning para sa imo wala na gid for settlement, wala na regluhanay nga base pwede pa man lang. Why na sara? Hindi nga desisyon ako para man sa pamuluyo. Kung sino ang the best win dati member na gyapon sa Uniga. Oo, no. Naintindihan ta man kay at least kay naglagi confirm mo may ara sang initial talk dito nga daan before the start. Antes magsugod meeting, nag-meeting na kami. And then with this Vice, hindi ka na madula kung kaisa kung sino ang imo mga kaupod, may ara ka naman running mate. Kuli may ara naman sir, pero wala pa ginamon na final kay amo na gani nga inulat ko na yung partido. Kay siyempre ginarespeto tama ng partido kay tawagan kami nila nga maatin na ako lang. So may ara naman nga ginadiyon-diyon running mate kag mga SB. So ma-final man na namon guro next week ipabala mo kamo namon para sa ma-confirm man sa pamuluyo nga amo niyang running mate ko. Pero ako Vice hindi ko guro magpadugay anay nga mamangkot sina kay may ang ngalan SB Nazareno, is that the one gina-consider? Yes. Si S babae ni sa Vice, no? Councilor umagad ni former Mayor Frank Nazareno. Gina-considerar for Vice Mayor nimo. Yes sir. Pero how's the connection sa inyong adwa? So far okay man. Okay man lang kay gestoryanay man kami. Pero ma-final ta gid sir may time pa man. Vice, ang imong ginatawag na discernment o kung pagpanumdum sa pagpapili bilang alkalde, dugay na gid man ini or do golpeada lang base? Actually sir, ang sitwasyon sa Mrs. Padilla
Ti subong ano man may sitwasyon dada kay ginitanay naman nila, no? So wala man ko gani budget nila. So ako yaga serbisyo man lang ta gambes man ta sa aton nga personal nga resources. So damo rason sir iti alin pa sa una nga tanay man basta may ara nga mga sitwasyon nga hindi magsindihan ay. Mm. Para sa akon akong desisyon sa mga magdalagan mayor. Vice daw so far confirm ina kabalo ko damo pa kamo sang ginatun-an subong and importante para guro sa imo diri nga ang inyo local political group ako na party is already aware kag niara na kamo sang naistoryahan no. Yes sir. May ara naman yung initial nga istorya. Oo, sa bagay kay isa na ka Pero at least na confirm na gina nga wala settlement. May mungguan na ginang Moises Padilla. Both yun iga. Oo, both yung nega no unless may mag-intra. So far wala naman siguro. So it's ang imo presumption one-on-one. One naman sir. Anyway, Vice, anong imo mensahe sa mga pumuluyo dira sa Banwas ng Moises Padilla, Vice, come the 2025? So, ang ako lang mensahe sa Banwas ng Moises Padilla, ang ini nga sitwasyon nga nagdesisyon kita nga magdalagan mayor. So, tingwaan ko ya nga kung makapungko dira ang mamuligan ninyo. I-improve bagin nato ng Banwas ng Moises Padilla. Ang pang-serbisyo nga wala pinilian, patas nga pang-gobyerno. Hasta subong nga, sige man ta serbisyo sir serbisyo karabanta kada barangay. Tao man ni ma-desisyon kung ano ang resulta, respetuhon ta sir. Anyway, Vice Mayor Ian Villafor sa Moises Padilla. Vice, thank you so much for the time and the opportunity to talk with you. Mayang hapon dira sa imo. Mayang hapon man sir. Thank you. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition.